presidente sa mga pungsod Estados Unidos na mga muli ini ang paghahatagan man sa disente nga lupon mga bundok para man sa mga disente nga mga individual kanya halos na lang kani ang magkasaka dali sa atong nga taytay daw sa Texas kaya makita sa tuman kataas ng ilang sining taytay sila sa mga dulay sa gihapon abot ng tubig baha kung sa isang mga lugar wala makita mo lang wala makayuran mahibaluan mabatian na ginalubog sa baha sigurado kapag kaysa lang may abigit gani 121 ang ginbawian sang kabuhikag 170 sa gihapon ang ginapadayon nga ginapangita kagahulat-hulat pang kita diri mga kabundo sa update na ikan sa atong sini nga Department of Foreign Affairs ubod ang atong sini nga Department of Migrant Workers kung may mga Pilipino bala nga naulamit sa among insidente kaya sa karon ginabulubantayan pagriyo kaya ang atong sini nga mga kauturan siyempre nga Pilipino ginalauman tangara sa safe nga lugar kag naka-survive mga kabukon sa among pagpanalasa sa tubig baha mga kabundo